Sa number 5, isa ka nagabusong nga iloy kadamlag pa nagpositibo sa COVID-19 ang ginpa-home quarantine. Inibisan pa nga nagnegatibo na ang ikaduha nga swab test sa separado man nga molecular laboratory. Yaring report ni Marty Go. Nobyembre 23 ang nagpa-prenatal check-up sa City Health Office ang nagabusong nga iloy nga taga-barangay Pahanukoy, Bacolod City. Suno sa iyabana nga nakigsugilanon sa Digicast Negros, ginpaidalom siya sa swab test bilang standard operating procedure sa mga nagapakonsulta nga nagabusong. Ginpahibalo siya sang Huwebes ang barangay nga nagpositibo siya sa COVID-19 pero wala sang may ginpakita sa iya nga papel nga resulta. Naghingagaw siya pa swab test liwat sa Philippine Red Cross kag nagnegatibo ang resulta sang iya swab test. Apesar sang negatibo nga resulta, ginpaidalom siya sa gihapon sang barangay sa quarantine. Bali, deny nila kung nasa sa babaw, kaya kagto kami sa ITF. Yung ba nila i-depend ka na nila sa babaw to, ang results ng Red Cross, ang results ng City. Tapos nagagtot sila mga 2 p.m. Bali, deny ko na sa babaw ko ang result namon. Pero imbes nga sa isolation facility sang syudad Ibutang, ginpahanugutan siya nga mag-home quarantine kaupod sang iyabana bangod nagabusong kag malapit na lamang nga magbunag. Indi karon makatrabaho ang iyabana bangod na paidalom sila sa home quarantine. Gintinghuan sang Digicast Negros nga makuha ang pahayag sang Bacolod Emergency Operations Center kung nga agin paidalom sa gihapon ang iloy kag ang iya pamilya sa quarantine apesar sang negatibo nga swab test. Pero buwas pa natalana nga magpagwa sang opisyal nga pahayag ang EOC bangod ila pa ginausisa ang natabo. Marty Go para sa Digicast Negros.